Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. 28 ka mga mayor sa Negros Occidental nagpirma sa manifesto nga nagahaylo kag nagasuporta kay anay 3rd District Congressman Albi Benitez nga magpapili bilang mayor sa Bacolod. Sa Bacolod, pagbakuna sa mga senior citizens ginsugura na. DPWH nagpananom sa mga puno kabaylo sang ginpangutod nga kahoy. Mayor Evelio Lunardia nagaabi-abi sa mga nagtuluhaw nga community pantry sa Bacolod. Kag sa Tripig ni Ruming, isa ka resort sa Bacolod, pwede mo marintahan para kamo lang sa imong pamilya ang makaokupar. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, community pantry nagbukas sa mall. Nahangpan sa mga organizer nga sa panahon sa karon hindi lang tawo ang nagakagutman. May mga nawad-an sang trabaho nga mga empleyado o kung limitado na lang ang oras sang pagtrabaho gani naggamay man ang income. Ang iban diri sa ila may mga hinuptanan man nga mga ido o kun kuring. Ini ang rason kun nga na set up ang community pantry sang Portion Project kag sang Falcor Marketing. Sa sininga proyekto ang kada isa ka persona ang sarang maka-avail sang isa ka pack sang dog food o kun cat food. Ginsuguran ini sa Capital Shopping Center kag kaina ginbuksan man ang isa pagid ka community pantry sa Robinson's Place, Bacolod. Kun mall hours sarang makakuha sang libre nga dog kag cat food. Bukas man sila para sa mga luyag magbulig o kun maghatag sang donasyon kasubong sang vitamins kag iban pa nga produkto para sa mga hinuptanan. Kinahanglan nato na pet owners, titinita man sila mabasol. Many of them have genuine hearts. It's just that syempre nakalawadan, ubras, wala sila i-sustain sa mga kinanglan sa ilang mga pets. So we're very happy now we were able to have this partnership with Falcor. We started the first community pantry in Bacolod. Sa number 9, Bacolod City Mayor Evelio Lunardia ginaabi-abi ka ginapasalamatan ang pagtuhaw sa mga community pantry sa syudad sa Bacolod. Nakita sang alkalde nga amat-amat nga pagdamo sang community pantry sa Bacolod kag nalipay siya nga buhi sa gihapon ang bayanihan spirit sang mga Pinoy. Iya ginakabig nga mga good Samaritans ang sa likod sini. Panawagan ni Lunardia nga likawan ng kuntani sa mga politiko nga mag-intra sa sining inisyatibo sa pribado nga mga individual bago dekabaton siya sang report nga may mga politiko nga nagasakay sa karon sa popularidad sang mga community pantries. Hindi manuyag sang alkalde nga matagaan sang lain nga kolor ang kaalwan sang private sector nga nagabulig sa ila isig katawo. Kung pwede, ang mga politiko hindi lang mag-intra sini. Kay may nabatian kami nga reports nga may naghahana kung ara na gani nga mga tawo nga politiko nga sang nagligad nga sobra na isa ka tuig wala man nag-intra away sa COVID, subong kay nagapalapit ang eleksyon, masakay sa sini nga community pantry. So, in fairness to those who started this, kag nagalin sa ila kabubuton, puro-puro nga kaayos ang ilang kabubuton, hindi tanay pag i-discolor. Sa number 8, 16 ka classroom sa isa ka elementary school sa Pamplona sa Negros Oriental ang gintupok sang kalayo. Isa ka dako nga sunog ang nagluntad pasado las 10 kagabi sa Pamplona Central Elementary School sa Negros Oriental. Apat ka mga building ang nagkalasunog, dala na diri ang 16 tanan ka mga classroom, lakip ng library kag computer room. May duha man ka panimalay nga partially damaged. Sa inisyal nga investigasyon sa Pamplona Bureau of Fire Protection, sa isa ka classroom lang nagsugod ang kalayo kag naglapta na lang ini sa katupad nga mga hulot klasihan. Electrical in nature ang initial nga paglantaw sa BFP nga gintunaan sang kalayo.
Sa number 7, isa ka call center agent patay matapos ginluthang sang riding in tandem. Patay ang isa ka call center agent matapos gintiro sa makapila ka beses sang riding in tandem samtang nagadala sa iyang motorsiklo sa diversion road sa Bakong, Negros Oriental, Miyerkules ang gabi. Ang biktima gikilala kay Ronan Selim Dabao, 43 anyos. Sa investigasyon sa PNP, gikan siya trabaho ang biktima kag papauli na kuntani sang siya ang ginsundan kag gintiro sang 6 ka beses sang duha ka wala pa makilalaan nga persona sakay sa motorsiklo. Gindala pa siya sa ospital pero gindeklarar man nga dead on arrival. Padayon ang investigasyon sang kapulisan. Sa number 6, Department of Public Works and Highways, Bacolod District Office ang nagpananom sang seedlings bilang kabaylo sa mga kahoy nga ilagin pang utod sa kilid sang dalan sa daan nga airport sa Bacolod. 2,500 ka mga seedlings sa nagkalain-lain nga klase sang puno ang gintanom sa mga katapos ng DPWH sa Barangay Bagong Silang sa Banwa, Don, Salvador, Benedicto. Sunod kay District Engineer Jaime Haveliana, kabahin sang ginkasugtan sang ila ahensya kag sang Department of Environment and Natural Resources sa pag-issue sang cutting permit amo ang pagtanom sang isa ka gatos ka mga seedlings sa kada isa ka puno nga ila mautod. Gani sa 25 ka mga puno nga ila na utod sa nasambit nga sidewalk, 2,500 mantanan ka seedlings ang ilagin pang tanom. Kabahin man ini sang pagsaulog sang DPWH sang Earth Day celebration kahapon. Nag-angkon sa madamo nga mga negatibo nga reaksyon gikan sa netizens kag environmental groups ang pagpangutod sang DPWH sang amo nga mga kahoy. Ini matapos nga ginisyuhan sila sang DNR sang cutting permit bangod sunod sa DNR, kumpleto man ang ilang requirements base sa kasubuan. Sa number 5, shows ka mga katapos ang Bacolod City Police Office ipaidalom sa surveillance testing. Samtang mga empleyado sa isa ka talk firm ginpaidalom sa surveillance testing matapos nga magpositibo sa COVID-19 ng isa ka empleyado. Sunod kay Dr. Chris Rongo ng Deputy for Medical Data and Analysis ng Emergency Operations Center sa Bacolod City. Kahapon, ginpasira ang tratapan sa isa ka talk firm sakop sa Barangay Villamonte para sa disinfection. 37 ka mga empleyado sini ang ginpaidalom sa swab test. Ginapaabot nga magwa ang ila resulta subong nga adlaw. Samtang sa duha ka sunod-sunod nga weekend, ipaidalom sa swab test ang katapos sa BCPO. Kasunod man sa pagpositibo sang siyam ka mga pulis. Sunod kay Sorongon, ini sila magpadayon sa ilang mga duty kag ang mga magapositibo naman sandig sa ilang mga resulta ang iga-quarantine. Sunod kay Sorongon, padayon na pagsaka ang kaso sa COVID-19 sa Bacolod kag masami iniagikan sa mga pagtililipon kasubong sa mga party, events, bulang, kag bisan pa mga lubrahan. So hindi ta ma-afford nga mabuhinan ang ato kapulisan tungod naglapta si COVID. That's why nag-istorya kita kay Colonel Placido. So almost 700 of our uniform personnel will be surveillance tested this weekend and the next week para agud to ma-check naton nga hindi maglapta kag hindi kita magka-outbreak sa atong kapulisan. Sa number 4, probinsya sang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod ang magasapol na kada semana agud tumangin masulhay ang ilang nga operation sa pagpanubo sang kaso sang COVID-19. Ginpahayag ni Bacolod Emergency Operations Center Executive Director M. Ang nga tinutuyo sang ila pagsinapol nga maghatagay sa nagakaigo nga mga impormasyon agud nga mas ma-monitor nila sa maayo ang bug-os nga sitwasyon sang COVID-19 sa syudad kag probinsya. Kabahin diri ang contact tracing, patient extraction kag available nga mga hospital beds para sa mga pasyente. Ilabi na nga ang 7 ka mga ospital sa Bacolod ang nagabaton man sa mga pasyente gikan sa iban nga mga banwa kag syudad sa Negros Occidental. Gindugang pa ni Ang nga palarehas na karon ang travel guidelines sa Bacolod kag Negros Occidental. Gani mas mahapos na para sa mga naga-inabot nga pasahero ang pagkuha sang travel requirements kasubong sang S-Pass kag Stay Safe nga online application. Kada Biyernes sang hapon magasapol ang Bacolod City Health Office kag Provincial Health Office para sa ila updating kag situational report.
number 3, Negros Occidental ang nag-record sa 29 kabagong nga mga kaso sa COVID-19 sa kahapon. Ini matapos ang 14 kaadlaw nga tag 3 digits ang ginaduga nga bagong nga kaso sa COVID-19 sa kada adlaw. Sa datos ng Department of Health Region 6, humalin sa Abril 8, masobra sa isa kagatos ang kaka-record nga bago nga kaso ng COVID-19 sa Negros Occidental. Kag kahapon lang ini, liwat nga nagpanaog sa double digit. Sa sunod lang sa 14 kaadlaw, humalin sa Abril 8, tubtob Abril 21, naglabot sa 2,279 ang nagdugang nga kaso ng COVID-19 sa Negros Occidental. Pinakamataas ang Abril 15 kung sa diin 290 ang nagdugang nga kaso sa isa lang kaadlaw. Kahapon, 29 na lang ang kaso nga nadugang sa probinsya. Naglabot naman sa 10,309 ang total cases sa Negros Occidental kag 2,202 ang active cases. Mas madamo naman kahapon ang nagdugang nga kaso sa Bacolod City ikumpara sa Negros Occidental. 48 kabago nga kaso ang nagdugang sa syudad sa Bacolod. Nga karon may 748 na ka mga active cases. Samtang may bago naman nga 30 ka mga bago nga kaso sa COVID-19 sa Negros Oriental kag 29 ang new recovery subong nga adlaw. 204 ang active cases karon sa probinsya. Sa number 2, ginsugdan na ang pagbakuna sa mga senior citizens sa syudad sa Bacolod subong nga adlaw. Sa lobby sa Bacolod City Government Center, ginbakunahan ang 150 ka senior citizens ang Sinovac vaccine, kag sa mga barangay naman, mga 200. Sa Bacolod may masobra sa 66,000 ka senior citizen, kag 2,000 ang mga nakapa-register. Sunod kay Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical Data and Analysis, sila ang una-anay nga batch. Magadepende naman ang pagbakuna sa mag-aabot nga vaccine. Dapat anay magparehistro ayhan sa barangay o kun online. May screening man nga ginapatigayon. Antes sa pagbakuna may vital signs nga ginakuha kag kun normal naman may counseling kag ang pagdapat na sang bakuna. Suno kay Sorongon, ginauna ang mga naka-register. Madamo suno kay Sorongon sa mga senior citizen ang luyag na nga magpabakuna. Padayon pa man sa karon ang pagbakuna sa iban nga makatapo sang frontliners. May ara kitang 66,000 plus nga mga senior citizen. Nagika di siyang datos naton sa DSSD kag sa Office of the Senior Citizen Affairs. So pagkatapos sina may ara makita nga na list nga almost 12,000 natong healthcare workers. So ang iba ni sa ila natapos ang bakuna, pero ang iba ni sa ila nag-prefer nga mahulat tang iban nga brands ang bakuna. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. 28 ka mga alkalde sa Negros Occidental nagpirma sa manifesto nga nagapanawagan kay anay 3rd District Congressman Albi Benitez nga magpapili bilang alkalde sa Bacolod. Si Benitez nagapasalamat sa ilang suporta pero wala pa sa mga desisyon kag magasugod na siya sa paglibot sa syudad. Ma-report si Barbara Mijares. United as One, United Negros Alliance and Love Negros support Run Albi Run. Ini ang backdrop sa pagsinapol sa mga opisyales sa probinsya sa pagpanguna ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer kaupod man kay anay 3rd District Congressman kag karon Provincial Consultant Albi Benitez. 28 ka mga alkalde ang naglagda sang manifesto. Suno kay Cadiz City Mayor Salvador Escalante nga Secretary General man sang UNEGA ang kaundan sang manifesto nagapanawagan kay Benitez nga magpapili bilang alkalde sa Bacolod kag paghatag man sang suporta sa iya. Pero tubtub nga wala pa sang desisyon si Benitez nga magpapili bilang alkalde sa Bacolod, hindi anay pag i-release ang amo nga manifesto. Suno kay Escalante, pila sa kaundan sa manifesto ang rason kung nga kinahanglan nga dapat mangin in sync o kung magsantuanay sa mga desisyon ang Bacolod kag Negros Occidental. Actually, Jesus to us the need for Negros Occidental to have one in sync with each other, no? Bacolod and Negros Occidental. More on right now fight against COVID-19. Then after this, there should be an economic recovery road plan that is in sync, no? with the rest of Negros Occidental. So those are the main reasons.
Ginapasalamatan naman ni Benitez ang suporta nga ginhatag sa iya. Ang panawagan kag paglaom sa pagbag-o sang panghimanwa sa Bacolod sunod sa iya ang nagtublag man sa iya. Pero ang ini nga mga bagay ang iya pa nga desisyonan. Sa karon sunod kay Benitez, magalibot siya anay sa Bacolod. What are you going to do in the next couple of months? Go around. Bacolod. It's giving me sleepless night, no? Let's be honest about this. It's not a simple decision. It's no joke. So, there's a lot of factors that I'd like to consider before I will really throw in my hat. And number two, I still have October to make my formal filing of candidacy. Kahapon nag-file sa Bacolod Comelec ang iyang nga application for transfer of voter registration si Benitez nga ginupdan man sang pila ka mga opisyales sang probinsya. Kaag sa tripping ni Ruming. Kay balo ka mo bala nga diri sa Bacolod miara sang isa ka resort nga pwede marentahan. Kag kamo lang sa imong nga pamilya ang pwede makaokupar. Ang ini nga resort ang yara lang sa Barangay Mansilingan sa Bacolod. May big pool nga may mga cottages sa palibot. Sa 6,000 pesos mo, pwede nyo na maokupar sang imo nga pamilya. Wala na sa iban pa nga mga bisita nga makasulod diri. Ini para man sa safety sa mga nagapadulong diri, ilabi na karon nga nagadamo pa ang kaso sa COVID-19. Magluwas ini, may sang kidney pool kag hindi kiddie pool. Kidney ang shape sa nga mga swimming pool nga pwede man marentahan para kamo lang makaokupar. Kung luyag nyo mag-overnight, may mga kwarto man. Diin ini, ibalon buwas sa Tripping ni Ruming 10 a.m. sa Digicast Negros Facebook page kag YouTube channel kag sa K-Cut channel. Bar para sa mga, siyempre sa buong gusto mo yan sa isa ka resort, kamo lang tao, wala ka mo pod kay ban for safety man. Amo naman siya ang do nami para nga at least kamo lang niya sigurado ka nga wala ka mo gaupod sa iban nga mga tao. Ming ang kidney pool. Kidney pool. May kiddie pool man na? Or for May okay. part siya nga nabaw lang for kids. Okay. Kidney pool. Though idea man siya kung gamay man lang yung family nyo. Kaya ang dako, tuyo do ka dako na mag-idea kung gamay lang ang family nyo, di ba? Oo, bakit pala tula pa siya mas basic kidney pool, small lang, gamay-gamay lang siya jutay, pero man do kalain naman shape do, may mga cottages man siya sa palibot niya, sa kilid niya. Santo sa imong needs ah. Oo, depende kung namo ka mo, dito ka mo sa big pool, kung jutay mo na ka mo, sa kay kidney pool ka mo. Ming ang ano nga dan subong niya dapat exclusive, di ba la? Amo na ba ako na namin lang idea mo na exclusive ka mo lang sa pamilya mo, upod mo, sure ka bala, nga mo upod mo, kita mo sila bigyan sila nga kadto. Oo. Nagkamukha mo lang. Enough nga mag-enjoy ka, kag hindi mo ma-sacrifice ang safety mo. Correct. Kaag amo yadto mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padaan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!